Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginlakip sang Octa Research Group ang Bacolod City bilang isa sa mga lugar nga ginakabig sa karon nga areas of concern bangod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. Yaring report. Base sa record sang Octa, nagsaka sang 19% ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod humalin Mayo 1 tubtub Mayo 7, kag mayara ini sang daily attack rate nga 13.38%. Suno kay ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, madasig makita sa Octa Research ang COVID cases sa Bacolod bangod sang gulpi nga pagsaka. Tuman kanubo sa mga kaso sa syudad sang Enero tubtub Marso, kag gulpi ini nga nagtaas sumugod sa bulan sang Abril. Area of concern ang Bacolod simply because kalinta ming sa nubo nga cases. Grabe ang pagsaka, kulpi nagsaka. So do ka makita kitaon di bala dayon nga ka-remarkable sa increase. And of course kita diri sa Bacolod ang EOC particularly with the instructions of Mayor Bing. We are closely monitoring ang mga cases nga ini gina-analyze every day sa aton nga huddle sa EOC. Pero kung sang una nga semana sang Mayo, ginkabig sang Department of Health nga high risk ang Bacolod bangod sang kadamuon sa mga kaso sini, nangin moderate risk na lamang ini base sa May 9 nga report sang DOH. Low risk naman ang Negros Occidental bisan nagdamo ang kaso sini bangod manubo ang daily attack rate. Panugyan sang DOH sa pumuluyo sa Bacolod ug Negros Occidental, hindi dapat magkumpiyansa ang mga nakapabakuna na kontra COVID-19 bangod mahimo sila sa gihapon nga malatnan sang virus, gani kinahanglan nila nga maghalong kag magsunod sa minimum health protocols. After getting the vaccination, no? So wala kita siling na 100% na protection. And at the same time, we have also to take time before the immune system can build protection against COVID. Na that's why ang aton body, no, kinahanglan man maghatag man sing ng pahuway, tapos hindi lang kita yung magsiling na daw kumpiyansa la hatagan kita ni. Para naman kay ang away kontra COVID hindi lang away sa gobyerno kundi away sang tagsa-tagsa. Gani ang kada isa ang dapat man mangin responsable. Dugang pa niya sa nagligad nga 3 ka adlaw, may amat-amat na nga pagdubo sa mga new COVID cases sa Bacolod. Magluwas sa Bacolod, nalakip man sa ginakabig sang Octa bilang areas of concern amo ang Cagayan de Oro, Puerto Princesa kag Zamboanga City.